second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports. Second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports. Second portion. Mupot sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes pizza size na bulan sang Enero tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyu nga atong talakayon karon nga aga. Poblasyon girl kag 8 pa kaiban ginpasakaan na kaso. Eleksyon sa Mayo 9 magapadayon bisan may mga petisyon suno sa COMELEC bangod hindi dapat lalison ang konstitusyon. Omicron, mild lang, pero makamamatay sa hindi bakunado. Rayot dito sa New Bilibid, Makatilingala, diin naghalalin ang bala. Ini nga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bio. Dako ang mabulig sa D3 Bio sa pagkakasang kagaw nga nagtapik sa aton kalawasan. D3 Bio tambalman sa ubosipon kagilanat. Uy, tag-14 Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. Kahapon, amuning isyu naton, ini si Chua. Ang pulis nagfile na kaso. Bato kay, ano ni ngalan niya, Gwyneth Ann Chua. Nabantugan siya nga poblasyon girl. 8 pagid kaiban ang ginpasakaan kaso. Ang ahinte sang Criminal Investigation Detection Group National Capital Region nagfile reklamo bato kay Chua kag iban pa nga respondent sa Makati Prosecutor. Ano ini? Bangod sa paglapas sang Akta Republika 11332 o kon mandatory reporting of noticeable diseases and health event sa Public Health Concern Act. Si Chua, suno sa report, ang ibalik na jutay ang kasaysayan ni Chua. Sugat ini sigali sang iya ginikanan. Kanday Alan Chua, kag Jima Leonardo Chua. Kag ginaligar nagkunay sa pagpagwa sang ila anak sa Birjara Makati Hotel, 5 kaadlaw nga mandatory quarantine wala matapos. Ginpagwa, are, sang Disyembre 22, mga alas 11:23 sang gabi, nag-abot sa hotel si Chua. Halin to sa Amerika, bayan mo. Alas 11:40 sang gabi, ginsugat siya sang yamay. Kag nagwa sila sa hotel, sakay sa sports car. Question, di nagkadto, nag-socialize sa kaabyanan dito sa Minjo Comfort Food kag sa Kampay Bar, tanan sa Barangay Poblasyon sa Makati. Anong pizza? Disyembre 23. Tandaan yung pizza, ha? Disyembre 25 sang gabi, gindulong siya, balik sang iya Iloy sa hotel. Karon na pamangkot, nga nakagwa siya. Kaya hindi pwede may bantay ng hotel mo. Sus, ang natabo gali, nga ang upod ni Chua, resident manager, nga si Gladulin Biata, sang hotel. Assistant President Manager nga si Dan Sibayo, Security Manager Tito Arbolida, Security Dorman Esteban,
gat bunton front desk center personnel nga si Hana Araneta. Amo na gali kung gaan nakagwa siya, ang tanan nga matagas nga opisyal sa hotel, opo diya. Amo to nga nagwa sila kag nagagad, yagangyang. Are ang isyo. Sang Disyembre 26, nagpositibo ini si Chua. I-timeline na to, ibalik ta. Nag-abot siya Disyembre 22, nagyagangyang Disyembre 25, gindulong balik sa hotel, Disyembre 26, nagpositibo sa COVID. Halin sa Amerika, aeroplano, sakay, tanan, inagyan, immigration, tanan, ang temperature, normal ang tanan-tanan, vaccinated, full vaccination, si Chua. Karon, ang question, nang laton siya. Sa sulod sa 23, 24, 25, pagka 26, nagpositibo siya. Karon ang pamangkot amuni. Sino ang naglaton? Si Chua ba lang ng laton o kon si Chua ang nalatnan? Amo na ang dako nga pamangkot subong, may pagduwa-duwa nga si Chua wala magdala sang kagaw, kundi si Chua nalatnan dire sa mga party bar kag iban pa dire sa pungsod Pilipinas. Amo na subong ang dako nga question. Ang Makati ganito nga pumuluyo nag-react por timo nya ideklarar ta si Chua persona non grata. Daw sobra naman na. O si saan nyo anay, sinugid ang may kabangdan na sinitanan. O lang tawan to, ang tanan ng mga opisyal sa hotel nagulupod gali, nagyagangyang sila. So amo ng question subong, nakasulod siya, nga normal tanan ang iya sini, nga lawas normal ang temperature, normal tanan-tanan. Pagka PID-76, naglaton ang COVID. So, ang question kasimple, siyang nang laton o kung ba si Chua ang nalatnan. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Ituloy ang peace yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So, nati, lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagagalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod,
kag amo na tuluhaw na ang kalain-lain nga mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to Damo Gid, yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name na naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Petisyon, ipaisol ang eleksyon. Grabe ning koalisyon for life and democracy. Siling niya, delikado. Ang tao magkagto sa presinto, magaginutok. Kag base kung maglaptop, gidugang ang virus. Tigaling sa aton mga presinto, laka-laka man ang plungkuan, hindi pwede. Ang social distancing ginagamit na wala pa sang kagawalin sa una, may social distancing na, kaya hindi pwede nga maglapitay kamo, kag magkuhitay, kag magsundanay sang kandidato. Ti siling sang Comelec, kung pamatian ta kapon si James Jimenez, spokesman sang Comelec, siling niya ang Mayo 2022 nga eleksyonon magapadayon. Kag kung i-postpone naton ini, naglapas kita sa kasuguan. Ginlapas naton ang napagkit sa konstitusyon. Yaw galing ti, wala man kami matingala. Kung nga may pila ka mga tao nga luyag ipaisol ang eleksyon, agod nga ang ila sini mga amo kag pila ka politiko magapabilin sa poder. Yaw galing, hindi gid mahimo nga i-postpone ini. Kinahanglan madayon nga kung ano ang ara sa aton kasuguan tumanon, nga kung hindi mo na pagtumanon, naglapas ikaw sa konstitusyon. Siling ni Jimenez, ang Mayo 2022 nga eleksyon madayon, magluwas lang kung puwerte na gid. Ang mga nagkalatabo nga daw may rason gid nga paisulon ang eleksyon. Pero kung normal lang ang sitwasyon, magapabilin sa among pizza kag adlaw ang eleksyon. Action Radio Philippine Standard Time, Lasais 47. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga trabaho kasubong sa construction. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Action Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagservisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon. Philippine Standard Time, lasay 52. Diri kita ho. Tandugon ta ining Omicron nga ni. Siling kahapon, sang isa ka eksperto, si Dr. Edsel Salbana, ginapahibaloya, kag ginapanomdom ya ang publiko, nga ang Omicron variant, bisan magsiling pa ang mga eksperto, nga hindi tuman ka makahalalit, kag kon iguon ka daw mild lang ang mabatyagan mo ikumparar sa nagliligad nga mga variant katulad sang Delta. Si Salbana nagsiling. Kay may advisor man ini siya mo sang Department of Health. Si Omicron, mahimo nga hindi saya daw didligid ikumparar sa Delta variant. Apang makamamatay gihapon. Sa ano nga rason? Sa mga tao nga hindi bakunado. So ang botsilingon, delikado gihapon. Tuod nga daw ordinaryo lang siya nga trangkaso, pero kung iguon ka sang Omicron nga hindi ka bakunado, may posibilidad, wala man naton ginapangayo nga madidbol ka. So amo ni ka-importante sang pagbakuna. Ang aton lamang punto dire, kung ano man ang inyo pagpati, ginarespetar ko, pero basi pwede pa lang nga magpabakuna para sa
safety sang tanan, kag safety man sang imo pamilya, kag mga kaingod mo. Importante ini, amo ning wala untat subong gabinulos-bulos lang ang baryan sang Kagaw, kinahanglan naton nga matap na ini. Kag isa sa makatap na sini, amo ang magpabakuna. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 54. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Aksyon Balita Morning Edition, upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio #1. Aksyon Radio.